Kag sa number 1, 12 ka mga empleyado sa Bacolod LGU. Lakip na ang duha ka mga duktor, gindagdagan sang administrative action. Duha ka mga duktor sang City Health Office sang Bacolod ang nalakip sa 12 ka mga empleyado nga ginpapanaogan sa Bacolod City Government sa nga show cause order. Ginsiling ni Attorney Carol Joseph Shu, ang City Legal Officer, isa sa amo nga mga doktor ang ginreklamo sang iya mismo nga mga staff sa CHO bangod iya ini ginapangbuyayaw. Samtang isa naman ang ginreklamo bangod sa insensitive nga mga pahayag sa isa ka pasyente. Ini ang ginreklamo mismo sang nanay sang isa ka rape victim. May isa man ka nurse sa CHO ang ginhatagan sang sanksyon bangod sa habitual tardiness kag absences. May 3 naman ka empleyado sang General Services Office ang tigayon ginkakas na sang syudad bangod sa malawig nga absence without leave o kun awol. Formal naman nga ginpasakaan sang kaso ang 4 ka mga empleyado sang City Engineer's Office bangod sa mga nag-expire nga mga semento sa bodega nga natukiban sang nagligad nga tuig. Neglect of duty naman ang ginpamatbat sa isa ka empleyado sa City Tourism Office bangod sa unliquidated cash advance nga nagdangat na sa 2.5 million pesos. 6-month suspension man ang gindagdag nga sanction sa isa ka empleyado sa Bacolod Environment and Natural Resources Office bangod nagserbe nga fixer. Suno kay Chu, ini ang magaserbe na nga warning para sa iban pagid nga mga empleyado. Administrative action sa 12 ka empleyado sa city. So, unang taon mo isang dako gidyang nga effort sa city government nga to strengthen our governance, no, kag to better the public service sa publiko. So ang 12 ini, no, nakalakip ining duha ka doktor sa City Health Office, no, for misconduct, no, nang blang pagtratar nila sa mga pasyente dira di nami, no. So abusive languages, no, so ginpagwaan na ni Mayor sang show cause order sa duha ka doktor.